Sa Good Vibes, basurahan sadto karon gulayan na sang barangay. Ang mga utan ginapakaon sa feeding program para sa mga kabataan. Yaring report ni Nico Delfin. Sa kilid lang sang baybay sa Purok Lison sa Barangay 1, nagatinumpok ang mga basura. Kadaman diri mga plastik nga masami ginaanod sang baha, kag iban pa nga mga higko nga masami ginhaboy sa mga alagyan sang tubig, ilabi na sa mga sapa. Pero antes pa nag-pandemic, napaminsaran sang barangay nga mapatampukan sang duta ang mga basura kag magamit ini nga gulayan sa barangay. As long kabalo ka sang duta, mag-mixing, hindi pwedeng hindi mabuhian kay Una, balas basura lang na diyakap. balas, basura, hindi mo gid mo tamnan. Paano mo totally na transform sa amo ni? May isa ka asosasyon mula sa Ampisir Fox Association kay ang ako niya vision is from fishing to farming. Okay. Kay ang ini nga lokal nakita ko nga wala man lang sang naga-usar o kundo wala man lang kapuslanan. So gin-develop ko. Istorya ni Caprelios, hindi nangin mahapos ang magpatubo sa kilid sang baybay, ilabi na nga nagasamo ang basura sa balas. Pero pinaagi man sa moderno nga teknolohiya, nakapatubo sila sa mga petsay, kamatis, okra, talong kag iban pa nga mga utan nga karon ginadonate sang barangay para sa feeding program sa mga eskwelahan. Hindi mo puslan sila kabataan na mag-feeding program, no? Tapos ang ilang inang lifestyle nga makaon din sila utan. So hindi lang tanan isda. So ang isa ko pagid subong ka gusto ko pagid nga ang sa mga daycare nga mga student kag daycare nga mga parents, gusto ko nga ipakita sa kabataan nga sila ang matanom. Gintipon man nila ang mga mapuslan nga mga basura kasubong sa mga plastic container nga ginhimo nga pat, mga coconut husk kag iban pa nga compostable materials nga ginhimo nila nga abono. There's an urban farm requirement now. Each barangay has to have an urban farm. And when you have an urban farm, you can do composting. Diba? So the idea is, while IPM in the city takes care of the bio-waste from the big markets, kung ano man ang bio-waste pa doon sa mga talipapa in the other barangays, may malalaking satellite markets dyan all around sa barangays. Kung ano man yung bio-waste nila doon, dapat sila na rin ang magko-compose doon sa urban farm nila. And we have good examples. Barangay 1, Bacolod noon, needs to do that step. You save your plastics. You do the same thing for bio-waste, di ba? Ika nga, if you have a backyard, ilibing mo na lang doon. You're composting. Sa bulig man sa Department of Agriculture kag private sector, nakapatukod sila sang nursery kag karon ginasugura naman ang aquaponics, isa man kapamaagi sang urban farming. Tungod sang kung gusto mo nga maayo ang imong tanom, so mangita sa maayo mga tao nga concentrate kag eager kagid nga ma-develop ang ining lugar kag maka-produce. Sa sulod sang 3 na katuig, nakahatag man sang dugang nga income sa barangay ang malapit 1,000 square meters nga talamnan. Bisan ang katapos ang Fisher Folks Organization sa barangay, ang naingganyo man karon nga magtanom. Hindi nga nabulig, kay talang-tala nakatilaw man, lawagas na nakatilaw man. Magluwas na da, sa may mga bisita mga hindi kaladto mga tanawin mo na pangayon na. Ang gulayan sa Barangay 1, amuman karon na nagaserbe nga ehemplo sa iban pa nga kabarangayan sa probinsya. Diri man ginpamatud-an sa mga barangay officials nga kun may dedikasyon sa serbisyo, sarang malabot ang mga tinutuyo para sa pumuluyo. Nico Delfin para sa DGCast Negros.